Sa number 5, sa Banwasan Don Salvador Benedicto, 3 ka mga persona ang nadakpan sa akto nga nagahit-hit sa marijuana sa isa ka party nga nagapanawagan para ilegalize ang paggamit sini. Detained sa Don Salvador PNP 3 ka mga persona matapos sila maaktuhan sa kapulisan kag sang PIDEA nga nagahit-hit sa ginasuspetsuhan marijuana sa isa ka event sa Barangay Kumaliskis sa Banwasan Don Salvador Benedicto sang Sabado. Ang mga naresto amo sanday June Miguel Alingasa, Eddie Cabatas kag Joshua Estrella. Sunod sa kay Lieutenant Everly Canto, Deputy Chief of Police ng DSB PNP, nadakpan sa kapulisan ang 3 nga nagausar sa marijuana sa tunga mismo sa programa. Isa ka plastic sachet sang dried leaves sa suspected marijuana nga nagabugat sang 3 ka gramos ang nakuha sa ila, pati na ang tobacco paper nga nagaunod sang dried marijuana leaves. Dugang pa ni Canto, kabahin sa panawagan sa event amo ang pag-legalize sa paggamit sa marijuana for medical purposes.